Aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginakinahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabut Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kuntiin man ako makaabot, kuntiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you. Ha? Nagkita ay na kamo ni Delmo? Oo, naguna ako hapit sa iya. Kay paghalin naton diri, gusto ko nga madiretso na kita sa aton kiladtuan. Malakat ka mo? Nang Jenny, may ihambal ako sa imo. Kabay pangamangpan mo ako. O sige, ano balay na? Mamati ako. Nang Jenny, ikaw naman lang nagatindog bilang ginikanan ni Jamaica. Gani sa imo ko na lang sa ilisensya. Nang, maupod na kuno kami ni Samuel. Apang hindi bala dapat. Antes ka mo mag-upod ni Maika, ipakasal mo anay siya. Pakaslan ko giman siya nang. Ugaring nagadali ako subong eh. Gani dalong ko na lang anay siya ha. Kag sa Cebu na lang namon asikasuhon ang bahin sa kasal namon. Ote, ano sa imo Jamaica? Maupod ako kay Samuel nang. Mike? Kuntani, pasugtan mo na lang ako nang. Hindi kuntani ako gusto nga magbulagay kita, Mike. Apang, ara ka naman sa husto nga edad eh. Hindi ko na ikaw mabalabagan sa mga bagay nga gusto mo. Ilabi na, kung bahin ina sa balatsagon mo. Salamat, gid nang. Madamo, gid nga salamat. Sige, maimpake na ako sa mga dalalon ko nang. Hindi mapulong ang kalipay ko. Para sa akon si Jamaica nga akong kalipay. Amoy na akong nga bisan nalibutan na ako sang malahalon ng pagkabutang. Kag may manggad na ako nga ginauyatan. Nabatsagan ko pang kakulangan. Kag ina, amo si Jamaica. Ang babae nga ginapakamahal ko. Kung paminsaron gid, madugay ko na sa gusto nga sugaton. Apang doon na lang alang pa ako. Gusto ko nga kung sugaton ko na si Jamaica. Natuman ko nang ginpangako ko sa iya. Nga buhaton ko siyang reyna. Mga buhi siya nga daw reyna sa akong luyo. Naghamogid na salamat sa tanan mga kaayo nang. Maghalong ka gid Mike ha?
Oy, Samuel, ikaw nang bahala sa manghod ko, ha? Hindi mo gid siya pagpabayan. Nakahibalo ka man siguro kung ano ko siya kapalangga. Nang Jenny, mga bata pa lang kami. Ari na si Jamaica sa kasing-kasing ko. Gani pa kamahalon ko siya kagatipanon. Labaw sa tananang. Saligan ko ina, Samuel. Sige nang, amo na kami. Jamaica, dali na. Paalam nang. Maghalong ka mo diri ha. Imugid pala matuod ang salakyan nga ini, Samuel? Oo, mahal. Kag diri kita masakay. Madali lang ha. Kay buksan kong portahan para nga makasakay ka. Kay ipasulod ko man ang mga dala mo. My God! Samuel! Tubtob subong. Daw hindi ako makapati. Nga makasakay ako sa amos sini nga sahi sang salakyan. Ano nga makasakay ha? Sugiran ko ikaw. Imo man ang salakyan nga ini. Oh, ha? Oo. Tugod ang tanan nga akon, imo man. Bangin isa na kita sugod subong. Townhouse? Anong buhato naton diri, Samuel? Siyempre. Diri kita maistar. Ha? Imo ang townhouse nga ini? Aton. Ano ka bala? Hindi ba nagsiling na ako? Nga ang tanan nga akon, imo man? Wala. Tinagadam ko lang ako, aw. Sige na. Manawag na kita dito sa salakyan. Dali na. Oo. Dali ka. Mayong aga, sir. Mayong aga man, Inday. Siya gali si Ma'am Jamaica mo. Mayong aga, ma'am. Kagwapa gali isang asawa mo, Sir Samuel, no? Siyempre, no? Mapili bala ako sa malaway? Inday. Palihog na papanaog sa mga bagay ni Mamo, ha? Idiretso na lang palihog sa master's bedroom. Ate, oo, sir. Kagipahanda na lang dahil ng lamesa para makakaon na kami. Gutom gid kami sa biyahe, eh. Oo, sir.
Inday, Sir? mapaway kami ha. Kung may mangita sa akon, hambalang wala ako ha. Hindi ako gusto nga maistorbong pagpahaway ko. Matag? Ate, oo, sir. Ang kwarto ngay ni, amoy ning aton mangin paraiso. Samuel? Mika, amo na ning pangako ko sa imo. Amo na ini. Samuel? Karika. Ano ka ba na, Samuel? Kinakwat mo ako? Kabukat sa akon. Ibutang ako, Samuel. Dito ko ikaw ibutang sa aton kama. Karika. Dali. Samuel? Nakigdami siya sa tupad ko. Jamaica. Karon, bulmo na ito ng aton kahitlaw sa isa kag isa. Samuel? Mahal ko gid ikaw, Jamaica. Mahal nga mahal. Jamaica. Alahas naman? Hindi pa lang nagpangako ako sa imo. Nga pag-abot sa gusto nga tion, ilisan ko sang tunay nga bulawan ang gold-plated nga bracelet nga ginhatag ko sa imo sadto. Kag hindi lang kay bracelet subong, kundi iban pagid nga mga alahas. Gani imo na ini tanan, Jamaica. Amo na ini. Samuel? Masami ako ginalagaw ni Samuel. Ginadala niya ako sa mga lugar nga sa mga magasin ko lang makita. Ang mga duog nga ang laom ko sadto. Kutob na lang ako sa handom nga makaduan ko. Apang ginhatagan inasang katumanan ni Samuel. Kag pamatsyag ko subong. Nangin isa ako kabag-o nga tawo. Makasiling ako nga wala na ako sang pangayoon sa luyo ni Samuel. Kag ginasugid ko man ini kay Manang Jenny. Ginasugiran ko siya sang kahimtangan ko. Kag nagakatabo sa kabuhi ko paagi sa sulat. Kag nalipay man si Manang Jenny para sa akon. Apang ang hindi ko lang mahangpan. Samtang nagaligid ang panahon. Daw may nabatsyagan ako nga kulang. Kag daw may nabatsyagan ako nga kasubo. Nga aayhan. Daw masubo naman ang mahal ko Nga. Wala. Kakakwan. Nahidlaw lang ako kay Manang Jenny kag sa mga hinablos ko. Amo bala? Babae lang, kay kung makachimpo ako. Kag daw hindi na masako sa akong trabaho. Mapauli kita sa probinsya. Doawo naton sila. Matuod? Oo, pangako.
Sobra na 2 ka bulan kami nga nagaupod ni Samuel. Apang wala ako makabati. Nga ginhinambit niya ang bahin sa kasal. Gusto ko gid nga makasal kami nga 2. Apang paano kun ako lang gali ang interesado? Buhaton lang bala akong hampanganan ni Samuel? Kag ang isa pagid nga hindi ko mahangpan kung ano gid ang trabaho niya. Suno sa iya. Kung nga nagkaayuhan siya, tungod ginswerte siya sa negosyo. Nagabay and sell siya kuno. Pero, anong ginabakal ka ginabaligya niya? Pero lang siya may bisita diri sa balay. Kag daw wala ko maluyagan ang hulag sini. Gusto. Si Inday gali. Pamangkuton ko siya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Direksyon, Marnie Mungka. Someone new someday. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol.